puso baw literal nga nagulan sa isda sa Tibiao Antiques ang damlag lang. Kag hindi lang ginatos ha, kundi linibo kay isda nga tamban ang nagtupa sa mga mangingisda. Sa video nga gin-upload ni Floyd Nixon Kalawag, makita pa kung paano nagatupa ang mga isda sa ila ginasakyan. Labing una kuno ini nga hitabo sa ila lugar kag maswerte nga iya gid nasaksihan. Grabe no, manna from heaven. Mga puso, posible ko no, nga ang mga tamban ang ginlagas ang dalag ko ng mga isla butang nga nakalabot sa ila lugar kag na-trap sa mga lambat. Sa peksini, sila nagapasalamat naman sa bugay nga ila na bato. Kamu bala ang may good vibes nga video pareho sa mga isda sa Tibiao? Viral man ina kung pwede makuhaan sang pagtulunan nga luyag nyo man ipasalida sa TV? Magpakigangot lang sa amon diri sa GMA Regional TV Early Edition kay ina ang ibida ta.